Kag sa good vibes, anay garbage collector kag nagalibod sang butong sa Bacolod gindayaw matapos iya ginbalik ang napulot nga kahita nga may kwarta nga nagaunod sa malapit sa 15,000 pesos sa puerto. Lasingko pa lang sang kaagahon, nagabiya na siya ginarantahan nga balay sa Purok Sisi 1 sa magsungay sakop sang Barangay Singkang Airport ang 29 anyos nga amay nga si Jason Provido para maglibod sang butong. Gano'n ka pa, ito yung nasaka pa yung bilong. Dagin din pa na gina-pick up out. Sa gawas yung Singkang Airport, kami lang kapalaka. Agasaka apagid lubi. Oo. Sa tunga sa adlaw nga pagpangabudlay, sarang siya maka-income sang hindi magnubo sa 500 pesos nga amo naman ang iya ginapaigo sa pangbayad sang arkila, pangbakal sang pagkaon kag iban pa nga kinahanglanon sang iya duha ka mga magagmay nga kabataan. Kada gabi gubra mo ko sa una sa IPM mo. Sa garbage. Kasi galing kayo, wala ako nagubra kay kapangita sa requirements. Kasi kulang mo ko sa requirements. Kaya bali naguntat na lang ko. Mga sobra mo ko sa katuig. Sa IPM. Ano natapusan mo? Wala mo napusan. Mitarim na ako sir. Why man sa lingid nga madala na. Basta dadlaw lang, pangita lang sa ginawala. Sang Miyerkules, samtang nagapamahaw si Jason sa reclamation area, wala siya maglaom nga mapudyutan ang isa ka kahita nga may unod nga kwarta. Suno kay Jason, wala nagasulod siya pinsar nga gamiton ang napulot nga kwarta. Sa baylo, iya ginpakamaayo nga itugyan ini sa iya pagpauli sa barangay. Tub-tub nga nabalik ang masobra sa 14,000 pesos nga cash sa mismo tag-iya sang wallet nga may kwarta. Nasulod sa minsar ko gid nga hindi gito dapat nakon pagtandugon ng kwarta. Kaya to nga kwarta hindi to akon. Tapos matyagaan ko nga kung amo nagali dapat mo kinahanglan ka sang kwarta kag kung madula kag kung ibalik bala sa imo. Miski sa pasalamat ng isang tao mabalaan mo gid nga nga katawhay gid sa paminsaron mo. Ang tagaan naman ko, pero gamay lang kantidad. Buhay ko man gimbaton kay kinahanglan niya mang kwarta. Gambal man sa sakon nga kinahanglan ko gining kwarta to mo kay nagbayad ko sa motor. O te gitagaan ako te basi kung kulang basi nabala ko sa kinahanglan mo siguro. Naglapta sa social media ang ginhimo nga pagkatampad ni Jason. Bugal nga ginakalipay naman sa iya mga kaingod balay, ilabi na sa iya asawa. Ginapabugal mo man yung ginhimo niya. Nga aman. Ay kamayo siya kay nabalaan naman ko kabudlay mo itas mo kwarta mo. Anay kargata pa sa banwa sang hinigaran si Jason nga nagpasimpalad man nga makakita sang maayong nga bus damlag sa syudad sang Bacolod. Para sa iya, bisan pa nga ginakulang, wala siya nagapadala sa temptasyon nga kuhaon ng kwarta nga hindi iya. Lain gidya kuno, kung ang kwarta nga imo ginagasto para sa imo pamilya, ang gikan sa imo pagpanikasog kag pagkapisan.